Si Tonton, mabuot nga bata. Gakaon chorizo, gaprinta t-shirt, gapuli sang aga. Si Tonton, T-O-N kunspilon. Palangga iya ang iya nga tiyo, ang iya amay nga ara sa sagwa. Kagang iya nga bungot, nga manami-nami. Tonton, sa pila ka bulan nga pagtan-aw sa iya, nasaksihan ta kung paano siya magtubang sa iya nga kontra. Nakit-an ta kung paano siya magkamang sang tudo. Nakit-an ta kung paano magbato hasta sa ulihi nga ginhawa. Bato, Tonton, bato gid. Kag sa pakapatay ni Tonton, pila ka tuig ang naglipas, kag nagdako man ang iya nga bata. Ang iya nga bata naging padako yaman para maging pariho man sa iya, makusog kag may bungot man. Ko si Benjo!